26 ka individual na patay bangod sa rabies sa Iloilo Province halinsan 2021 santo sa records ng Provincial Health Office. Kampanya kontra rabies mas ginpasanyog pa subong Rabies Awareness Month. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. 3 ka beses na nga makagat sang ido kag kuring si Manang Annalyn. Halos hindi naman sini maisip ang mga tion nga ginkaros ini sang sapat. Suno sa iya bangod sang kahadlok nga makarabis, nagapabakuna gid ini. Siyempre, ma'am, hindi kaya kapakot ba si may rabies, ti ulaton mo pa nga rabies, masakar sa utok mo, di, wire pa tayo pa, wire kami mo, at least di ako, lang yung agapan. Diri sa Barangay Purok 2 sa Pavia, talalupang doon nga madamo sa mga layaw nga ido. Ang pet owner nga si Anthony, ginasiguro gid sini nga hindi makagwa sa balay ang iya hinuktanan, nga si Alec kag regular ang iya bakuna. Kaya ba siya makakagat? Makagagat sa iba na tao. Sa datos ng Iloilo Provincial Health Office, 26 na ang mga persona nga ginbawian sang kabuhi bangod sang makamamatay nga rabies halin 2021 tubtob 2024. Na-record ang 5 ka mga napatay sang tinalikdan nga tuig halin sa Banwa sang Pototan, Barotac Nuevo, Alimujan, Estancia kag Mina. Bangod sang padayon nga pagsaka sang animal bite cases sa probinsya, doble ang panikasog sang Iloilo PHO agud matap na ang pagdamo sang kaso, ilabi na subong nga Rabies Awareness Month. Ang aton nga mga kauturan nga alaga sang ido o kun sang mga kuring, first kid is maging responsible pet owner. Base sa DOH, mahimo nga makuha sang tao ang virus sa tion nga malawayan, makaros kag makagat sang ido o kun kuring. Pila ka sintomas sang rabies amo ang kakulba sa tubig, sa kasanag kag hangin, masakit ang ulo, kag masami nga depressed ang tao. Nahibaluan nga nagumpisa na ang massive dog vaccination sa probinsya subong nga tuig. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.